gathering restrictions sa Iloilo City ang paghahalugan sa masunod nga bulan. Apang alkalde nagpanugyan sa publiko, dapat sa gihapon nga sundon ang istrikto nga minimum health protocol. Isa lang ang na-record nga COVID-19 case sa Iloilo City alas 12 kay nasang udto. Kung ipaanggid ang kanamuon sa mga kaso, may 414 cases sang nakaligad nga bulan sang Marso, samtang nagnubo naman sa 299 subong nga Abril. Sa mga lugar sa Region 6, ang syudad sang Iloilo man ang isa sa may pinakamanubo nga COVID cases. Bangod sini, paghahalugan na ang mga mass gathering protocol sa syudad. Ang old protocol tas ang una sa mga covered nga mga lugar, 10% of the capacity or not more than 80. Pagkatapos, ang aton nga simbahan sa papanaog ta sa 30%, balik na sa 50. Kag sa sagwa, kung hindi covered kag open air, pwede na ta makabalik sa as long as the minimum health protocols are followed, pwede na matugtan ang mga mass gathering. Mapirma na ko sa executive order subong nga effective ta May 1. Magapadayon naman ang travel advisory tuhoy sa non-essential travel sa iban nga mga lugar sa gwa sang syudad. Ay, naya, sige, huntagin, no? Because we have noticed, hindi ko lang pag-iambal kung anong probinsya, nga kada kanto dito, pagbalik diri, kadamo ginaga-positive. Bisan pa nga halugan na ang mga restrictions sa syudad, padayon ang panawagan sang alkalde sa publiko. Sundon ang mga minimum health protocol, pareho sang pagsuksok sang face mask, face shield, paghugas sang kamot, kag physical distancing. Inabangod na kitaan nga kalabanan local transmission sa gihapon ang ginahalinan sang COVID cases sa syudad. Sa listahan sang Iloilo City Epidemiology Surveillance Unit, 64% sa mga COVID cases diri ang local transmission, 26% ang new cases, 5% ang returning resident, 3% ang APOR, kag 1% ang returning OFW. Isa sa mga rason sang paglaptas sang local transmission ang hindi pagsunod sa mga health protocol. Non-observance of minimum health protocols, no? Pero ang isa nga nakitaan ta nga ang sa pamilya bala di nagakaon inop danay, so hindi tagid ma-avoid. Mabudlay man magsiling kung sa pamilya ka, kung hindi ka magkaon upod sa imo pamilya, no? So, may aray diri nga pilahid kabilog nga members of the family positive gid na, no? Though 7 out of 12. Pero ay kita maubra, but we always have to remind nga make sure lang nga kung may member ka sa family nga nagagwa, make sure that you always observe minimum health protocols para lang mapalayo, no? Bisan pa sang paglaptas ang local transmission, aktibo ang contact tracing kag may pasilidad ang syudad sa pagpatigayon sang swab testing. Rason nga gilayon gina-isolate ang mga nagapositibo sa virus kag natap na ang dugang nga paglaptas sang COVID-19. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 3-day special recruitment activities ang Iloilo City Public Employment Services Office ang ginpatigayon. Isa si Scarlett sa nagpasimpalad nga makapangita sang trabaho sa ginhiwat nga 3-day special recruitment activity sang Iloilo City Public Employment Service Office sa Atria Mall. Siya ang nag-apply sang trabaho bilang preschool teacher sa luwas sang pungsod, partikular na sa Singapore. First, unemployment. Kaya ga-follow ko sa page nga daan, so nag-provide sila local and international jobs sa mga Ilonggo. So at least kung diri ko ma-apply ang balaan mga legal, kay naga-follow sa legal procedures. And of course, mong kabudlay mangita sa obra. Like kung mag-send ka email sa online, di ka ka-sure if may response or not. At least diri mabalaan mo nga accessible man siya. Tapos kung may time ka, hindi mo siya budlay, ikatuan. Tapos mabalaan mo nga legal tanan if ever ma-apply ka abroad. I would like to say thank you. Kay of course, subong nga may crisis, hindi tanan nga tao makapangita obra. And I'm so thankful nga through SOCMED, mas easier mag-disseminate sa information sa tanan. And this can diin ka mabalaan mo nga hindi mo na kailangan magasto pa para mangita obra.
At least tungod may COVID, mabalaan mo na akong exact location and tamaan siya ka-comfortable. Nagapati siya importante ang may trabaho subong nga panahon sang pandemya. I think try lang siguro kag subong nga time hindi na ka nang choosy ged. Kay simbong survival mode na kita eh. So dapat try gid tanan and be thankful and always be observant sa mga news and always turn on sa peso kay naga-provide sila sang employment nga hiring or mga notice. Ginpahayag ni Juvie Polenario, Operations Manager sang EJM Global, nga bukas ang ila opisina sa Haro agud maghatag trabaho sa mga may plano magpa-abroad kasubong sang domestic helper sa Saudi kag Kuwait. Sa ngayon na meron pandemic, kumbaga parang hindi siya totally marami yung nade-deploy namin, pero paunti-unti ma'am kasi hindi naman pwede ipagsabay sila lahat. Kasi magiging crowded na po. Nagpapasalamat kami kay Mayor Treñas kasi binigyan niya kami ng time na makapag-SRA dito para sa agency namin, para matulungan din namin ang mga taga Iloilo na makaahon sa hirap din po. Ini na ang ikaduha nga special recruitment activity sang Peso Iloilo City subong nga tuig. Ang 3-day SRA nagsugod Abril 28 kag magapadayon tubtob sa Abril 30. Bukas ini alas 9 sa aga, tubtob alas 4 sa hapon. For aton SRA, gina-organize ni naton para sa mga companies na willing mag-hire sa more than 10 positions sa ila company. Ang SRA specific ni siya to one company, but because may ara kita sang pandemic, medyo hybrid subong ang aton nga SRA nga kung sa diin gina-intra na naton hindi lang isa ka company kundi may iba nga mga companies nga gopod sa aton pero through Dropbox lang. So subong adlaw may ara kita two processes sa aton SRA, may ara kita live interview sa isa ka company, may ara man kita dayon sa mga Dropboxes nga kung sa diin gusto nila mag-apply sa amo sining company, pwede gid nila mahabilin ila di resume, hindi na sila kinahanglan kadto sa atong opisina. Magluwas sa EJM company nga nag-hire sa mga domestic helpers nga ipadala sa luwas sang pungsod. Ang BPO companies pareho sang Transcom kag Icor bukas sa pagbaton sa mga aplikante. Duga nga baggers kag cashiers naman ang kinahanglan sang SMCT Iloilo. Ang Promex company nagakinahanglan sang preschool teachers nga in demand sa Singapore. Subong for our for our Dropboxes, may ara kita for SM City, may ara kita sa mga customer service representatives and cashier and baggers. Para naman sa aton nga BPO companies, may upod kita di nga Transcom kag Icor, mga customer mga customer services man ila, may ara sila work from home nga arrangements kag may ara man sa opisina gid. For aton naman for aton naman overseas, may isa kita di ka kumpanya subong nga upod nga gahire sila sa more than 50 positions mayra kita nga teachers for Singapore, mayra kita childcare for Singapore, mayra man kita domestic health for Middle East countries, mayra man kita sa mga hospital nga mga staff nurse, mga physiotherapist, tanan-tanan ni mayra kita di sa sa aton nga recruitment nga activity subong adlaw. Sa mga mag-a-apply, magdala sang duha ka kopya sang resume o kon biodata. Para sa duga nga detalye, i-check ang official Facebook page sang Peso Iloilo City. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mobile Community Pantry kag Community Plantry ginpatigayon sang Iloilo City Agriculturist Office. Ginlibot sa mga katapo sang Iloilo City Agriculturist Office ang pila ka mga distrito sa syudad sang Iloilo sa pagpanagtag sa mga petsyay kag duga nga mga pagkaon sa ila paglunsar sang Mobile Community Pantry. Ang mga petsyay produkto sang Urban Soil Culture Workstation for Agriculture o kon Uswag Plant Nursery sa Takas Haro. And we were also challenged ang nakita namon nga si Mayor was encouraging everybody to do to share kindness sa mga tao. So ang natabo sa aton nga urban soil culture workstations for agriculture o kun uswag nga plant nursery dito sa Takas, may duwa ka sako nga pechay, very fresh gina siya, nga gin-harvest sila kag nahambal sang facility nga head na tonto sila nga sir inyo ni siya. Kadamaan sa mga nakabaton, mga nagaubra sa dalanon, ilabi na ang mga tricycle drivers.
So amo na to naglibot ng ideas, we contributed money, gindugangan namon sang kung ano nga mga menu ang pwede sa Pechay. Kag gintarget namon ng mga sika drivers nga hatagan, and because nga hindi naman gusto nga magtipon sila, amo to ginpang tagtag namon sa ilang sa mga sika driver nga mga parking areas. Para kay Iloilo City Agriculturist Inigo Garinggalaw, importante ang pagpatigayon sini nga sa isang aktibidad sa tinutuyo nga makabulig sa mga nagakinahanglan. Importante siya kay tungod nga kung tanawon ta bala kung hungdon ta maka-share gibanta sa iban, we have enough, kag kung may sobra ihatag ta sa iban kay hindi man abi equal gid ang distribution man kung kaisa sang aton mga resources, no. Importante man siya sa akon tungod nga gusto ko nga ipadulot man sa akon tawo nga ginpauyatan ni Mayor sa akon sa ag nga ang being an agriculturist is not only a job, it's an advocacy, no, nga nagabulig ikaw nga para mga tao may sources of food, mangin bastante, nutritious. Kag to do that, dapat magwaagi ka magpainit ka kag himuan mo gid sing paagi. Lubos naman ang suporta ni Mayor Jerry Treñas sa pagpahamtang sang community pantries. Bukas man ini sa mga luyag magdonar para sa nasambit nga aktibidad. Nag-support gid kita sini sa community pantry, and para sa akon kadako ni mabulig sa aton nga pumuluyo, no. As a matter of fact, ako kay nasang aga ga papangita na po fondo para ya sa aton sa syudad basi makabulig naman kita sa kabarangayan, because these are the times nga daw pigado gid ang tao, no, ang trabaho, jutay lang ang may trabaho, may mga negosyo nga nagsira, may mga tawo nga gaobra pero hindi man bilogid nga bulan ang ilang trabaho. So we have to really work nga magbinuligay kita, halin sa private, kapaslamat gid ko sa nagadulong diri sa aton. Samtang, mayara man sang community pantry ang Iloilo City Agriculturist Office kung sa diin sila ang nagapanagtag sa mga tanom gikan sa Uswag Plant Nursery. Instead nga seeds lang ang ihatag namon, ginatanom na gid naton sa aton nga Uswag Plant Nursery, kag ikarga ina sa salakyan kag dalon dira sa Agriculture Office, sa dalon sang Congresswoman nga office, kag gina-post naton sa Facebook kung what is available. Kag nakoy namon to ang pantry kay kung sino may gusto magkuha sang tanom, kuha siya, kag mayara man iban nga nagbilin man, no, may naghatag to sang spice. Pahanumdom ni Garinggalaw sa mga luyag magkuha sang tanom sa talatapan, magkuha lang sang husto para sa kinahanglanon. Para sa dugang nga impormasyon tuhoy sa ilang mga aktibidad, magbisita sa Facebook page sang Iloilo City Agriculturist Office. Divine Singh para sa Level Up Patrol.